Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upots ato mga action reporters kag karon ang inyo alagad. Action Radio. Isibo na ang orasan sa inyong mga relo. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:56. Mayong hapon, Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental, ang ato siling mga suki katag palamati, dito sa tabok sa kadagatan, Isla Sang Panay, ang probinsya sa Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, parts ng Palawan, parts ng Masbate, sa Kuto, Malabutan sa aton broadcast, liwat ka mo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan, Action Report, Afternoon Edition, Biyernes nga presentation, Petsa 13, Friday the 13th. Sili sa aton nga makatigulangan, amo ini ang adlaw kag Petsa, nga sadto siling nila mariit. Friday the 13th. Iban Abansi, today is Mother's Day because today Abansi is payday. Pitsa 15 lang alang Domingo, tisubong sa 15:30 sigurado sweldo na. Pwede pa na sa 16 Action Report After Edition sa Biyernes nga presentation sa kinandang liwat na manaton nga mangin kabuylog. Ang puwersa sa aton sining nga mga patrol unit reporters. Sa pagdulong naman sa pinakaulihi, labas nga mga balita. Mga balita nga inyo babasahan sa pamantalaan lokal buwas. Una na ninyo diri babatihan sa pagpangalagab diri sa inyo palatuntunan. Ang ini nga programa mangin katimbang man sa aton sini nga pagpangalagab, ang aton sini patrol nga magalambiyong naman liwat. Sa pila ka bahin sa probinsya Tacbanwa sa Bacolod, agod nga bantayan kag himulsuhan ang pagtakop sang kapunanon pakadto naman sa Kasisidmon. Way tamang ginapangayo sa masami, ano pa nga mga eventualities from where the action is. Halin kahapon hasta subong mangin kabuylog naton ang puwersa sa inyo urig kag regular nga angkorman sa sini nga palatuntunan, Action John Diaz. New Hope, New Home. Back to back sa aton nga piloto, Action Nino Bugina. Opdaman kita sa aton sini nga mga technical partner. Diri sa Studio A Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert, Sir Elray Dotilios. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Ciudad Sangpago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Pinyalan. Ang news ring angkorman Action Report After Edition, Biyernes nga presentation. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa nabilin, isa ka oras nga pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan. Thanks God, it's Friday.
Pulo pasalamat kita kay ti da nagkulo kalma ang lakat sang panahon. Halin sang aga hasta ini nga hapon daw wala ka pasundayag ang mabaskog kag sige-sige nga ulan. Pero ang kalangitan wala madulaan sang galom. Ang pagtupa kon kaysa sang manipis nga ulan aton mabatsagam nga may paamay nga pagdupoy-dupoy sang hangin. Bot silingon sa malipot nga pulong ara pagihapon ang pagpaandam naton sa mga puloy-an nga nagaistar sa mga kabukiran kag sa igad sang suba nga maghalong-halong gihapon tungod sang padayon nga epekto ni LPA. Although ang hangin hamihan kag ang Shoreline nag-join forces agod nga amat-amaton panipison ang galom nga ginadala ni LPA. Nag-join forces ang hangin amihan kag ang Shoreline rason kon nga ang resulta sining adlaw laka-laka na lang nga pagtupa sang ulam. Gintimpla ginila mayo kaya mo ni siyang nagapahuyang mong sa LPA ang hangin amihan kag ang Shoreline nag-join forces nag-isa way mahimo sa LPA nagbungkag kag amat-amat nga nagpanipis sang galom nga iyadala ni LPA. Kabay pa nga mangin tuloy-tuloy na lang Kayang highlight mang sang Sinulog Festival sa Kabangkalan sa Domingo na Pitsa 15. Wow! Dito pila kadlaw man nga inulan to sa Kabangkalan daw. Ang iban daw wala ginag-enjoy kay husto na malang magpamuyoko. Ang iban ti husto na malang magtiner sa mga kiosko dito sa Kabangkalan. Hindi na sila karandadi kag walda-walda. Pila na lang kadlaw ang nabili no kapag abot ang highlight sa Sinulog sa Kabangkalan. Duwa na lang kadlaw. Sugod subong. Di tapos sa Kabangkalan, masaylo naman diskadi so Dinagsa Festival. Ay, puwerti. Kung magtabo ka to sa Isla Sang Panay, sa Iloilo, ang ilang atihan. Ay, puwerti. Amo ng mga festival nga bantog kon turismo ang pagabalan diri sa Western Visayas. Ano ang mga balita kabantayan nyo? Dugay-dugay report gikan sa aton siring mga patrol unit reporters. Bantayan ninyo ang report update mga balita na tipo reaction de la Boso sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang balita ni Action Art Ayupon gikan sa New Government Center. Bantayan man Mayor Albi wala pa sa nabaton nga sabat sang Sereco angot sa sulat nga iya ginpadala. Alkalde dismayado sa palayag sa mga opisyales sang kooperatiba nga iya nabasahan sa social media. Ang mga bulo-balita iya sa palibot-libot sa aton pungsod, 95% sang PNP generals kag colonels nagpasa na sa ila sining nga courtesy resignation. Ang pamangkot, ano ang masunod? Sa piyakabahin, Secretary sang DILG, Benjamin Abalos Jr., gintawag nga kabuangan ang akusasyon ni Congressman Tebes sa iya sa piyakabahin nan kaap executives nagapamatok sa investigasyon sa natabo nga airspace shutdown kag 51% ka pamilya nga Pinoy nagsiling nga pigado ang ila pangabuhi sa ulihi nga quarter sang 2022. Amoy na ang mga drodalag ko nga balita sa palibot-libot sa aton pungsod Pilipinas.
Bao nagpap-apo ang ngalan ni Manong Emil Lopez kag ni Manang Nilida Lopez. Nong Emil Lopez, Manang Nilida Lopez, good afternoon. Salamat gyud sa inyo pagmonitor da. Wada sling bag nga gwapo. Pares to sang ginpaskwa mo nga bag sa akon. Kasi makalabay si Toto Joe Marida, ipadala lang sa iya. O basi may digard kada nung Emil Lopez, ako may arat na gwapo nga sling bag, ipadala lang sa digard mo. Sagot ko siya. Bao, sagot ko siya. Mga nagmibi. Bakod pa. Branded pa. Ay, puwerte. Isibo na walasan sa inyo Marilo Action Radio Philippine Standard Time. Las 5:06. IPM, kamusta? Sabi ko na lipat na ko kay pagali. Ara pagyapon sa pabinsaron ko ang IPM. Kadamo pa sa mga basura nga naagyan ko bala sa iban nga barangay sa Gadalan, nagakabit-kabit sa mga puno sang kahoy na daw Christmas tree. Pati gani ang poste sang siniko nagapamulaklak sang basura kay ginasabit man sa puno sang poste sang siniko. Ay puwerte daw mo gini daw. Di wala gidya kayuhana ng serbisyo sa ngaton nga IPM. Abi Mayor Albi, ngita-ngita abi sang maayo da nga manugkolekta basura para nga ma-improve naman ang katinlo sa makulod taho. Kito kalawlaw kag kataguytoy gidya sang serbisyo ka IPM niya daw. Kasi makapagita kita kada Mayor Albi sang maayo-ayong manughakot ta sa basura bla. Nablang syudad ko magbayad daw hindi man mahuyaan bla sa serbisyo. Gusto ang bayad sang syudad, propigado ang serbisyo. Ano na kung kulang ang bayad sang syudad, mayo ang serbisyo. Kita mahuya, pagkita garo na maghambals na. Puti Ario, given agad man niya. Dua to kasi manang wala makuha ang basura sa Granville subdivision no, sa Bansilingan. Oh, migo ko nga maestro nag-text ako di, nagsidirect sa amon di dua na kasi mana. Nga wala kuha ang basura. Ay, puwerte. Kaya ba sige nahulat talaga mga ulod-ulodan? Antes kwaot. Ay, pura sulay. Purya gaba, purya usog, purya hiwit. No, may mga private companies ka do kalawlaw dyan sang serbisyo, no? Siniko, lawlaw ang serbisyo. Dasig mangutod kung di kakabayad. Pero kung mga reklamo, kapigaw ang aksyon. Ay, puwerte. Dugangan naman sang prime motor. Ang serbisyo, puwerte man kalawlaw. Ang tubi, baw, puwerte pakahigko. Ay, puwerte. Dugangan naman sang lawlaw mga serbisyo sang IPM. Ay, nagdungan gisila nga 3 tanah. Wag kita may moong banwas niya. Hasta na nakita sa kumod-kumod. Kung kaysa mabasulan pang barangay, kaya wala ko makuha ang basura, hindi niya obligasyon sang barangay. Ang magkolekta basura, obligasyon niya sang IPM. Alang-alang man ang barangay manghakot sang basura tada. Nga mo pa rin daan ka mahal sang gasolina. In fact, may mga kuwana sa nagligad ng mga tinuig, may mga proposal na ang pila ka mga barangay kapitan sa IPM nga para nga mangin mayo kapabuligan sila sa serbisyo nila sa koleksyon sang basura, tagaan nila sang libreng gasolina
ang mga barangay nga may mga dump truck kag sarang kag pwede maghakot sa ila basura. Kaya siguro pwede pa na. Tagaan nila budget ang barangay, gasolina para sa salakyan sa barangay nga mo mahakot sang basura, magdulong to sa damsay to, tika wala man to. Patubayan man to tari nga proposal. Aligati, wala man to aksyon ang IPM. Kung isa, rasunan ka lang nga guba ang salakyan. Warat ta mahimo. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:11. This time check is brought to you by ACS. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, timbangan sang katarungan. Kung kisana, ano nang nauya, ako mangulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala man siya may magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo, gidman. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:14 na. Antes sa mga report, gikas sa ito sa mga patrol, ayon at reporters, unahon ta masami ang report sa patrol, sitwasyon, trapiko sa Bacolod, sa biyernes nato sa pagpangalagad. May nalapakan naman kay ina nga tawo daw sa may circumferential road, barangay Takuling. Linapakan ka tangker, abaw. Yatap karga bala gasolina. Tangker na bala laba-laba na, karga sa mga petroleum products, abaw. Igin na yod-yod gisa sang tangker, baw. Huwag ikasalbar ang biktima, mga kung arak kag dalagan sakay sa motor mo especially baw bulo balikid kagid dugangan manabi sa iban nga mga ano ni sang iban nga mga driver mo isa ka daw wala man pasunaid baw sus
Ka pinagusto lang kapadalagan kag pauyab sa salakyan nila. Swerte nga ability. Sige, ari na si action dyan di yaso Ibaloon tayo sa nga sitwasyon. Hindi ya sitwasyon Ay sitwasyon sa buong action dyan, mayo na gidya. May house and lot na siya. Ang sitwasyon nga bud ko silingon, trapiko sa Bacolod. Jan, good afternoon. Yes, may hapon Akson, Eric ng hapon sa tutunan niya mga ka-Akson. Pasensya, medyo do wala po isang signal sa communication. Akson, Eric kami dito sa sulod sa opisina ni Pulisa Captain Doc Santelian, ang OIC sa station number 6, no? Kaya may mga initial na silang investigasyon. Angot sa ng aksidente, balangan nagluntad, Akson Eric, dalas may bangga kore. Initial to, isa ginang patay, Akson Eric, isa medyo ara sa ospital ginabulong, no? Ang babahi. Dari ang kasana ni sila sa motor, lalaki ang patay, babahi, Akson na Eric ang pilason. May angkas, Wala eh. pa gini sa identity, no? Pero i-check na dibe, ari ang statement ni Sir Santelian Andreo sa area, no? Akson na Eric, no? Excuse me. Sir, pwede na kami, sir, pwede na ka ngayuan lang, sir, sang, sir? Sang identity, wala, sir, kung ano ni ang description sa mga victims, sir. Ano nga description nila, sir? Live, sir, sa Akso Radio, sir. Ang aton nga biktima no, ang babae nga angkas niya naka-hood ni sa nga jacket nga do cotton nga color blue green I think no? Tapos ang padalom niya nga panapton kunipis bila siya nga green man nga do do driver hindi siya masyado maklaruan. Kag ang laki nga yang driver nga upod man sa miyo nga itom, may tato siya sa ulo. Kalbo ni siya gali, may tato sa ulo. Ang dagway man sang tao, asang itsura sang tao ang iya tato sa ulo. Tapos naka-jacket nga gray, may short nga itong. Kag may tato ni siya sa walang tiil, nga may isda nga do, yung isda. Kung sila nga, sir, sa subong, ini sila nga duwa, bisan ID, wala gid sila gamit, sir. Wala sir, kay pag-usisa sang responding medical team taga sang pulis, wala sila sa mga identification. Pero subong nagbalik naman to nga aton pulis sa hospital, no? Kay basi may pamilya dito lang makakadto, kag makabulig identify sang aton nga biktima. Anong panawagan ta, sir, sa mga posible abi nakakita? Kaya mo to pag inila, sir, wala man plate number or registration. Ang motor nila may Mio ni sa nga itom. I-double check kanay naton kung ang iyang plate number ara or nga temporary plate lang. So basta Mio nga itom. Okay. Anong panawagan na, sir, basibla sa mga pamilya, sir? Sa pamilya liyog nga siguro do may anggid sa description nga ginhatag ta, pakigangot sa aton kapulisan diri sa Police Station 6 or kung pwede magdiretso naman lang sa Cross and Luxin kaya ato dito subong ang isa naton ka biktima. Ang babae to, sir? Oo, ang babae ato. Pero yung ang pataya, sir? Ang lalaki, hinkuha na sang full angels kay iti on the spot na sa lugar nga napatay. Thank you, sir. Actually, ako na lang sang lugang, no? Anyway, kay subong nga matanion ang kapulisan diri sa station number 6, ongoing pagid, no? Ang iladring investigation. Pero, actually, Rek? Muna, no? At least ang panawagan, ang una ni Sir Santelian Anay, kaya nga, pinaka-importante, sinidring nga ginatingwaan, gidsang station number 6 nga ma-identify, bala, ang mga biktima, kay para man makabalo ang ila mismo, diri nga mga pamilya, actually, sa nadangatan, sining duwa. Actually, ginantaw ko pagulang, ining motorsiklo, arabi, wasak, kinabing sa pangunahan, sining nga goma, and then wala inisang plate number Akson na Eric, no? Jan? Ang sa yes? Why ni mga wallet ang babae ka ang lalaki Ni isa Akson Eric ko lagi din recover ang pulis kasi Araw na? paling bukad nila bala sa may salakyan Nano na at may nga? motorsiklo. Bisan mga kwaranda, mga ulo ID, nanda ka mga sulusidula, wag giling duwa ni gang kasanay identity, ano man? Waay gid bisan sa bulsa nila, waay gid may nakuha. Budlay Sa bag man nila ba? wala man unod Akson Eric. Ang ano? Sa bag nila bala sa mga gamit nila wala gid may nakuha nga mga ID or papeles abe nga Oo. dito pwede magkalig yung tani bala sa pangalan silang mga biktima. Oo. Kaya man na budlayan subong ang pulis kapilala ni kaina dito sa area naglibot man sila nagpulo pamangkot
Ay gid actually may nakakilala man. Ang babae Siguro dari sa subong- ospital no, sa Corazon Luxen, ang laki din nga funeral parlor gindala. Sa Holy Angels funeral Holy parlor Angel. actually Rick. Okay, sige. Oo. Ang detalye sinakaroon I don't know, I don't know Jan kung anong description sa lalaki ni man, ang babae mo man, may nakita mo niya, ano naman, mga edad nila, ano nila pangarawason? Ang mapagay na bala, ang hambal doon ni Sir Santelian, ang lalaki, kalbo ni siya, may tato ang iya nga ulo, nga do ang tato sa tangkugo, diri sa tunga-tunga sa ulo, Blackson Eric, Oo. do tsura man katawo, and then nubuon ini siya most likely, ang height siniguro mga 5, no? 5 feet Action Eric ang lalaki, and then ang babae, Ang edad sa lalaki, Jan, more or less? Jan? Anong siya, Eric? Ang edad sa lalaki, more or less, pila? More or less, edad kinalaki, mga yara sa 25 to 35 years old, sir, no? Mga 25 to 35 years old, edad kinalaki. Ang babae? Ang babae, mga most likely, ang mga mo man sinakso na rek. Ariyo, may padala ko pala nga picture, galing kay do, hindi ni sa kid lapit. Pero ang babae, base ba naman na pala, andala nakasuksok sa isang jacket nga blue or blue-green action Eric kagina, Oo. no? And then ang lalaki naman yung nakasuksok sang color gray nga bayo or long sleeve. Oh, kamaong pants ni sila nga duwa? Naka-shorts. Duwa sila naga-shorts? Naka-short ining lalaki. May helmet ni siya nga itom. Oo. So sa nagapamati dira, basi may kilala, kamo bala nga do wala nakapahuli, abi pa, no? Coordinate lang sa station number 6 kaya ang itsura ka babae. Once may makakilala diri sa babae action Eric, dakot san sa makilala man yung upod yung lalaki mo. Oo. Kaya galing ka mo na problema naton, hindi naton bima ano pang itsura, sinikigap pangayo pag clearance from the PNP, no? Amo niyo na gintakda na subong sa ospital sa emergency room sa Corazon Luxin Montelibano Memorial Regional Hospital. Critical man yung babae dyan, anong stasyon niya? Ha? Anong babae ni critical ni o okay lang, stable ni? Critical yan, conscious sa tutub sining mga tinion. Do gintubuhan bala action Eric mo? Gintubuhan bala amo nang okay. Delikado sa naman baba sa... lang kinabutangan sang do oxygen action Eric. Ang tubo nang ibutang mo sa baba na mo na lang makahatag si mo ginawa mo mong kuway nagurot yung bot lang. Gani amo nang isa dra ka ano nila kaina to, medyo critical giman ang kondisyon kay makuno blo. Lasak gidaw ay gidabilin ang sa uluhan dampi sa motor nila diyo. Gani. Wala man dibe base may makita ko dibla something nga maka-identify. Oo. Why gido may sticker nga do bagol ang sa buli sa motor. May sticker nga do bagol. And then for registration puti ni sa na pentel pen ng agi, no? Pinutang nila. Okay. Sa ulo ay gid sang ano ang sinilas niya ni sang babae ni habayanas nga color kombinasyon sa orange kag yellow. Oo. Ang sa lalaki naman niya League of Legends ang sinelas ni Lacson Erica. No, League of Legends nga nagaduag sang blue. Oo. Kasi pa man lang bala, no, may makakilala diri sa ila. Kadtol di sa may station number 6, kay importante gini may identify mo ini mga biktima akson Eric, no? Why gid no? Why gid kuan no? Why gid sa mga do hapos mo sa kilala no? Why gid amo na gibud lagi sa PNP dire. Sa dinapas ka baka do kare man no, mga adjacent barangay. Oo. Inakadtuan niya subong kay ang ilagi niya mo na ginambako ilagi niya tuyo dire is ma-identify una. Kaya ang Ay, Jan? driver sining salakyan. Jan? Ari man ang DS Ang driver niya sang tanker dininiya kang tanker sa mo dinini. Actually, ari di sa, no? Ginuna pa lang kay na ang last person sa statement ni Sir Santelian. Oo. Pero according diri sa investigasyon sang station number 6 section na rin, kining driver Jan? na si Loris Pandes, yes? Ante sa driver, balikan ko lang ko da, post ka na ni kadalit da, wait ka lang da, kay may pasudunan ko, importante commercial break. Stand by action dyan, ha? For every shared story is an inspiration for many.
But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, Okay, very bla. San tangke nga nagbunggo ni sa nagkakasanayo. Action Jan, please come back. Okay, dali lang check ko na si Action Jan Diaz. Kay importante, muli ko na nung palayag isang driver, kung ba nakita ining duwaning nagkasanay nga nagasakay sa motorsiklo, antes pa naman natabo ang aksidente ni, no? Ano ang yasining mahambal kito, ang isa patay gid ng lalaki, ang babae tito ara man sa hindi mayo nga sitwasyon sa Corazon. Action Jan, please come back. Yes, Action Eric, no, na bago lang na istorya naton si Police Captain Dax Santillan Liwat, ang hepe sa Station Number 6, iadrigin plastar ang senaryo sa kung paano nagluntad ay ning aksidente, no, diri mismo sa area sang Bangakore, Action Eric. And sunod diri sa iya, sa karon di pagid matulid, no, kung ano ang natabo diri, pero accordingly, ining tanker nga ginamaneho ni Lawrence Pandes, 28 years old, sang barangay Alihis diri sa Bacolod City, alinis sa kuno diri from Libertad nga area nga ruta pakadto digto ang direksyon niya sa Mansilingan. Paglabot dira sa may Bangkakuri, nag-right turn, nagliko ini sa Action Eric, kay most probably ang iya sini nga direksyon is pakadto siya sa may garahe nila. Kay ang garahe ni kuno nila sa may barangay Kabog mong, so barangay Kabog na gini sa nga direksyon. Accordingly, manula ali kuno sa unod ang tanker nga ginadalaway, pamanaw devolves Action Eric kuno nung ginakarga sini diri. Pero wala subong na tulid pa kanay baluan sa kapulisan kundi gid pakadto ining tanker. Kay arada hindi gid pakadto ining motorsiklo kung naliko man bala sa patuo kung pakadto ni Mansilingan ila ruta. Kay wala pa gid Action Eric may nakabalo kung hindi bala sa nabungguan sila ga-moving man o kung nagapundo sila Action Eric. So ang target diri subong sa Station Number 6 is ma-review ang mga footages ng CCTV nga nakuha dira mismo sa accident area, and by that time siguro Action Eric da nila maibaluan kung bala ginsaruso lang isa ka tanker
o kung actually wala nakita kana sa gaid lang. Pero according diri kay Sir Santillan, na lapakan ginining sang tangker actually ka motorsiklo amo to nabilin sa dalom sang tunga gid ba ka tangker ining babayi unidentified pa samtang ginarado ko na dos ining driver naman no ining lalaki Akson Eric na identified man tubtob subong. So after the crime, after the accident rather, ginadala ining biktima diri sa may station number 6 sang mga kapulisan for proper disposition. Subong nga tinion, ato na nakatubangay kami actually sang driver galing kay gulpi nagabot ng abogado nagambal nga hindi gid magpa-interview sa katapos ng media. So amo to actually direct right choice, di man na desisyon, di lang magpa-interview, pero ato bangon man siguro nilang kaso pero ang ilan si direksyon most likely sa regluhanay, pero I don't know kung ano ni mga desisyon naman sa pamilya kan unidentified pa ni sa gihapon actually ang duha ka mga sakay sining salakyan. Tiyan mo ganun lang. Ito, why gisa may kadto kasi sinding kakilala, no? Why gid tubtob sining matunion, blanco gid ang kapulisan sa identity. Ang bagay na mundo kay imposible nga dola gid bit nga gamit. Gani man, mo na gani sila kublag posible bisan kahita way gidala bonano na. Gani man tiyan mo man ang isa na mo diri ka ginahulat pa nga update. Sa lalaki wala. Sa babayi, wala pa kita kabalo kaya tubuto sa hospital Akson Eric ining babayi. Basi na may mga cellphone malang to, no? Ang bagay na mo basi may makatawag bala karon sa ila taning cellphone basi may masabat para pumangkot ining identity nila. Pero ang kapulisan naton laban naguntat sa pagkandak sa investigation do subong do nabitin sila kay wala gid sang pangalan para talib lang ma-coordinate gilan sa pamilya laban nga may paibalo sa nasdabo diri sa Akson Eric kung ano ni mga desisyon laban sa disposisyon sa ning driver sang truck Akson Eric. Wala siya ang truck driver wala yan nasulod sa selda pa subong. Ang mga ganyan namon nga wala pa nasulod sa selda arap lang yung sa likod sa station number 6 pero kay ongoing pa man ang investigation may mga interrogation pa ni diri alang tao ni balon naton karon ako na mga proper disposition sang mga kapulisan Akson Eric, no? Sige, so far mo ng pinaka-latest diri update development angot sa aksidente nga nagluntad sa lamang hapon diri sa area mismo sang Banga Acore, isa patay, isa pilason driver. Yan karon nahunong sa custodial facility sang station number 6. Live report gikan sa Baturan taglibot sa Bacolod Action John Diaz sa berturo sa Action sa Bacolod Action Radio. Salamat kina John Diaz sa report nila dala sa police station number 6. Di unidentified pa wala pa ni makilala nagkakasanay sa motor. Ang napatay nga lalaki kag ang babae ari sa may Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Bisan wallet, bisan ID, wa gyud dala sila nga duwa. Amo nang katigalahan no. Magluwas ang cellphone nila. Anyway, balik ka talaga sa action dyan. Basi may mga progress, kaya may mga development sa astos identity sining duha nga ang isa ka lalaki ti napatay gid ang babae ti sa ospital matapos gin lasak or gibungguan sang tanker nga nagakarga sang petroleum products. May ara man turnover. May ara man turnover nga matabo subong hapon sa New Government Center datong mga motorsiklo bala para sa aton nga motor cups daw i-turnover ining hapon ni Mayor Benitez sa kay BCPO City Director Colonel Thomas Joseph Martin dira sa New Government Center. Ibaloon taman ako na basi kaligwa si Action na John Diaz makaproceed man dira sa New Government Center. Antes sa mga report gikan sa ato sa mga patrol ayon at reporters maanload dira sa ato sa mga greetings kay do nagabaga ng ato sa mga cellphone. Good afternoon kay Huma Luminada. Si Nong Vicente Encarnacion Similiano steady post na sa check-in hotel ga-monitor sa gyapon Toto Ray Flores Barrioga mayong hapon kay Gary Alositain sang Tourism Office sa La Carlota City. Good afternoon dira si Toto Gary Alositain.
Ag siya dira kaupdanan ta sa Tourism Office sang La Carlota City ga monitor sila sa aton daw. Salamat gid. Rose Gibara dira sa Muntinlupa, Alabang galanta sa to sila nga Facebook live wa. Pamilya Swela kag batik-batik ginatamya ka ni Teresita batik-batik Swela. Check attendance lang si nung June Disena, si Georgia Gargasira na mumanwa. Sa Victoria City, si Idi Laos ga monitor man, Doy Arthur, kay Ana Sinoro, Elizabeth Gamala, mayong hapon, Milili Oligo sang Vanis Cafe dira sa Tangub, Rochelle Polhenso Susana, good afternoon, amo man kay Elizabeth Gamala, MGS Candido Hildori. Natamya lang li happy birthday si Action Dorel Cabato. Happy birthday kay Action Dorel Cabato. Alin mo sa kapamilya mo sa Action Radio Bacolod. Alin naman kay Ma'am Vanessa kag Doc Matmeo, Ma'am Jinky Jalagdon, Ma'am Georgia Gargasiran, Ma'am Nida Bilyote Olarte, Milili Oligo and Alex Montesa. Nobi magapangda, good afternoon kay Jane Ignacio. Ara siya, si Jane Ignacio, no? Sa Valladolid, tamyaw lang si Lula Trising Anoran. Ano ni Father Anoran, ni si Lula Trising Anoran? Ang panamera na kay Jane Ignacio, ha? Ana Sinoro. Sa kay Jory Montiliano, da, good afternoon. Kay Manjo Arnejo, kay Michelle Colantro Balbun, good afternoon. Arlene Anerdes, good PM na da kay Antik nga nagamonitor man habaw. Antik daw subay ba? Jose Mongcal Torillada, good afternoon. Manindra nga pag monitor kag pag pamati. Monitor siya sa atong sini nga pagpangalagad karon nga hapon. Sa kay paring Roger Montalbo da sa New Cimaros Swine Center. Malandira nga pagpamati kag pag monitor ha. Happy birthday gali kay Attorney Arnel Lapore, no? Sa kay Attorney Arnel Lapore, happy birthday. Dungan-dungan sila ni Action Dorel Cabato birthday ni Attorney Arnel Lapore. Monitor sila. Ang apon dira kay Mama Betelao sa Binalbagan. Makamusta ka da? Si Manang Bekelao, si Kumarijan Silao, kumparing Nelbert Adlan, Toto Janberg Jod, Philip Jod, Alkim Jod, kay kumparing Jekyll Jod, Iado Aljan kay Nani Laudera, good afternoon, no? Sa mga pampos dira sang Shell sa Binalbagan, why na dapat patay lang nga radyo, Action Radio ang ginamatian. Mga empleyado, security guards sang Biscom, labi na gid ni Miss Nora de Bibildo ka ni Mr. Leve Frias, abaw naga-monitor gid sila diri sa aton nga pangalagad. Pagbalik sa inyo palatuntunan, mga aksyon balita na gikan kay Aksyon Artayopol kay Aksyon Ederaboso, pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents
are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kami. Radyo! Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:43 na. Babalik diri sa ato sining pagpangalagad. This time, check na mga report na gikan sa ato sining patrol unit reporters. Unang ta report na Action Zel Minardo, siya na nagte-cover formal sang ruta ni Action Eden Abuso kasi Action Eden kay na nag-news center eh. Kaya siya nagbulos kay Action Eden Abuso sa Negros Occidental Provincial Police Office. Yari ang pila ka mga update balita kalatipo na Action Zel Minardo. Line number 2, Action Zel, may ngapon. Action Eric, ang nakapungan ang Istasahan Barrio National kahapon adlaw sa mga katawan sa Sigad isang baybay na nasakupan isang turok batad barangay Campinas National sang Bago. Ginsilala ang biktima na si Laszlo Machas, 33 anyos, kang nagatuyo na isa na sambik ni Sugar. Kay Police Senior Master Sergeant Chief Investigator sa Bago City Police Station nga nagkakaya na ang biktima kagyara pa natuksok ang antipara wala isang diskan ang mga pila sa partes ng ilawas kag no sign of chagos. Palayag sing investigator nga ginahulat ang panila sa karon ng autopsy result isang biktima apal nga ginatanaw sa Manila nga wala foul play angot sa natabo sa victim. Balita gikan sa patrol ni Vice Action Zil Minardo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat kit Aksyon Zel Minardo, report gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. May hapon sa mga taxi driver sa Operation Tulong Task Group taga-monitor gid sa aton sila nga pagpangalagad karon nga hapon. Kay tutong milyen na may hapon ga monitor gisa sa aton sila nga pagpangalagad do.
Kay Inday Rona, kay Kumari Corona Traba, kay Kumari Corona Rihida Traba. Kay Parita Jenny sa Traba, good afternoon. Kamusta ka da pre? Sa kay Tatay Tede Rihida, kay Ihado Ayan Jaya, kag kay Ihada Mikay Traba. Gamonitor gid sa atong sini nga pagpangalaga. Sa iluwan ta report gikan sa New Government Center with Action Art ay hupon si Mayor Albi wala pa sang nabato no nga sabat sang Sineco ango sa sulat kay aging padalha pinasnablas mayor raw alkaldeo dismayado sa palayag sang mga opisyales sang kooperatiba sa iya babasahan sa social media ay puwerte sa social media pa nakakita sang sabat si Mayor Albi napangita ka mong gadgad nyo Ari sa Action Art tayo pon. Line number 1 sa report. Action Art may hapon. May hapon Action Eric kag sa aton sini nga mga ka-action. Actually kay ina sa press conference bala pagkatapos ang Bacolod jet nga schedule. Isa sa magin tarakay actually damo sa mga issues sa sabat diri si Mayor Albi included na diri ang parte sa problema sa basura. Pero isa diri nga namuno ni Action Eric ang parte sa Sineco na kung marumduman mo kundi may ara siya sa communication naging padala sa Sineco questioning sa daw hindi ma-explicar malang pagpanukot no sa Sineco kung presyo sa kuryente malan especially kung pass on charges. Now isa diri nga point yan ni Mayor Albi kay sila nga officially way pa kita sa ilas nga sabat kag way pa nakadangat sa sila nga opisina magluwas nga may mga nag-forward sa iya kag sila nga nakita ni sa social media nga na-interview ang general manager kag na-interview ang pila ka mga opisyal sa Sineco regarding malaining pass on charges nga parte sa fuel. Magsiling ka fuel ay nablang kundi ka kuha ka Action Eric like for example ining sa PC bala kung sa PAM corporation kundi may duha ka kontrata na subong ang Sineco nga ginakuha sa ilang supply sa kuryente. Now silang din ni Mayor Albi ang gina-question nyo malang Action Eric kay hindi ma-plastar actually siya basi kung na misquote o kung na misinterpret o kung ano ang uday mahagpan ang iya sining ginpadalang nga sulat nga nagapamangkot bangod nga kundi ang magsiling ka fuel nga production sa CPC ang gwa sila bunker fuel ginagamitan mula sang coal no sang coal para mag-andar ang ilang planta para makaproduce ng kuryente. Ito ginapamangkot ni Mayor Albi diin nagkuha sa supply kang nagabakal ang PCPC kung bala sa Switzerland o kung dili lang sa kaingon naton nga nasyon. Kay siyang una sila yung Switzerland na mo nang pinakabarato pero lately gali bangon sa gira na sa Ukraine kag Russia uy nagbaliskad sobrang daw triple ang gintaas dito compare sang ari sa tupad daton nga nasyon. Siling ni Mayor Albi dito kasimple lang ko pamangkot ko pero do kalayo ang sabata ko. Galing kay siling iti waay pana subong niya makaklaruan git ang nakabaton sa opisyal nga sabat. Ari pagit ang isa ka development Action Eric kay because next week ang mismo opisyal gikan sa PCPC ginakuhaan sa supply maga-istorya ka Mayor Albi makadto di sa Bacolod. Okay. Kagang advance nga information na ginambala kay Mayor Albi siya hindi Mayor ang kontrata na ginsudlan sa Sineco ma-indiana mo na nga manubo 4 pesos ang gina-charge ti kundi daw mayo nga development ina. Di sila nga Mayor Albi sila nga nagtawon ta ini because at the end of the day siya kung makita ta nga mayara sang dapat i-refund o kung overcharge sa mga pumuluyo ang ginatawag daton nga pass on charges. Sila nga dapat may deber diri kinamatarong ang mga consumers nga i-demand ina. Kaya siyempre ginsukot niya kaging buot sa bulsa sa tao mo. Gani. Ti ariyo pa matian ka bala ang porsyon laki karon sa action firing line bubuotan ang mensahe no ni Mayor Albi Benitez. Why pa ko kakita sang sabat ning acting general manager sang Sineco. But, he fails to understand. Ang akon nga pamangkot, of course, there are 2 different contracts, that's why there are 2 different rates. Correct? Now, my understanding is, I'm questioning
the part where there is a pass-through on the fuel. Kung diin nila ginakwa. There is capital recovery, there is OPEX, and there is fuel. Ang fuel, amo na ang variable kung diin nila ginakwa. My question is, where do they get their coal? Do they get it from Australia or do they get it from Indonesia? So ang akong gusto gani makita is for For sure, action directa, as PCTC to show me the receipts. indication Kundi- sila Australia. No, amo na ang daw ginakwaan sang call. Nga sila nga sang bakit sa mga gira-gira, nagtaas ng presyo dito. Pero sila nga dapat ma-explicar ini masyado. In fact, sila nga mayatan ko ng taga-PCPC, makapakita sang resibo nga mo ang ginabakal nila dito sa Australia nga supply kaga mo ng presyo kasi lang niya mahambal kit naton ngati way gimasala dito o ng taga ang pagpass-on charges nila kay basi sila niya bala diri sila ka makalya sa barato nga taping naton nga nasyon daso ng charge nila ya pareho sa presyo sa Australia kasi sila niya hindi naman na gusto namo na action na Eric so patayan niya kay sigurado by next week kung magkanto diri ang mismo management sa PCPC may ara ina sang development ang parte sa isyo sang kuryente. Balita gikan sa Bacolod City Hall action at hupon una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ayos, sarabang kinaksyon na Art Ayopon ang kasugpon sila karon sa interview ni Action Art kay Mayor Albi sa press conference kay patawag kay na di si Pansy Parol na karon kay plastar na karon dugang ni Action Art Ayopon sa programa ni Action Marlon ang Action Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time alas 5:52 na. Alin sa report ni Action Art Ayopon balikan lang ko ng patrol Action Nelmar. Para nga ululay, hunto na lang. Oh. May hapon na kay Jose Mongcal Torilla. Naga-monitor man diri sa atong sila nga pagpangalagad karon nga hapon. No? Ang mga miyembro sa Bacolod Eagles Club. Naga-monitor man sa aton karon nga hapon. No? Alin sa report na Action Art, balikan ta sa report sa Action John Diaz sa patrol. Action John, please come back. Mailagay reaction Eric na abtan pa namon diri sa may MGC si Police Colonel Tomas Joseph Martir ang City Director sa Bacolod City Police Office. Okay. Kag ang nagahanos man sa pagtrabaho si Police Major Junji Liba sang Bitaw. Iyan na tanan motor? Iyan na tanan motor. Ang bako mayo kami mga bago kang motor ba? Ang balangalan lang. Tili mo pito tanay mahula mang isa na isa lang kagabi? Abo gani pwede ko ni dalo na sa sasyo, no? Doon display lang ang bako basi pwede na biyahe lang pulis sa bilang. Butangan na ko no ng sidecar katrisikat blaw no? Gali kayo masalaan ka na kigay patigpat nga dani? Kompleto. May blinker, galang action Eric. Diri kami sa may Bacolod City Government Center, naka-station, kay naging agaw kami diri after station number 6. Kumugin na check natin diri ang formal mga turnover sang walo talani ka mga big bike sa action Eric katahom. Lamo do baklon gina ni action ninyong isa hindi pagpaparino na isa ka driver, ako lakat na kay base karon magdala pa ni pulo ba ninyo kronaw. Walo ni action Eric ka mga big bikes, sambal diri ni Police Colonel Martir nga dako ni mabulig para sa TMU kay formally pag turnover diri sa BCPO i-turnover man ni action Eric sa may traffic management o traffic enforcement unit sang BCPO so under na kay Police Major Liba. So matabo sila diri gamito nini bilang mga motor cops kay para sa tiyon sa emerhensya may magamit ang Rex ang action na kapulisan subong man kung may kinanglanon dara lang nga mga pagpatolya labi na nga may palabutong ya dang Bacolod yat dako gina mahulig siling walo ka mga big bike sa action Eric kay na turnover yara man sa Albi pila ka mga konsehales and then ang pila ka opisyal mismo sa Bacolod City Government Center. Pila na kayo unit dyan? Pila ka unit na? Walo tanan ka mga bago ka mga big bikes. Gwapo. Gani, ari si Police Colonel Martir sa itong interview.
Para ni sa aton nga mabita pa aton nga mga mobility no sa in terms sa aton nga traffic enforcement ni sa sunod sa Bacolod. No less than our Mary General City Mayor Alvin Benitez nagatagit sa 8 ka Kawasaki big bikes for our traffic enforcement unit para officially Mayor over na nila. Yes, turnover na subong kagina panigin process naman sa DSO and eventually turn over this apartment. Sino sa kami to? Sabi kayo mo? Sa traffic enforcement unit sa under kay Major Lita. Bitaw. Okay. Sila na. Kaya kinanglang big bike para sa traffic. Action na Eric si Police Colonel Martir before nga natapos inang formal turnover. Actually, doon wala gid man seremonya, doon nagkadto lang to ang kapulisan and then ginahan over action Eric ini mga bangko nga mga big bikes. Balik nagigan sa patrona ang ka-action niya. Action John Diaz na sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat dyan, Diaz. Report live sa patrol dira sa New Government Center. Gusto ko pa chimpo ko alang na. Action report after edition sa Biyernes ka presentation. Liwat ini bagatakop, balik naman kita buwas Sabado. Opo diri sa atong nga mapatrol la Unit Report sa Action nga palagay ko nga po sa kay Action na Artay Hopon, Zel Minardo, Action Jan Diaz, back to back sa piloto Action Ninyo Bugina. Technical partner Studio A, broadcast engineer Nelmar Madera, back up sa kay IT expert Sir Elry Dutilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog Syudad sang Bago, si Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñalan. Magasunod na ang Action Balita Evening Edition o pod kay Action ang Depensor Lisay. Kag ang Action Firing Line magasunod man with Action Marlon Hinabaya. Sa ngalan ni Action Jan Diaz, ako naman si Action Eric Magbano nagasiling. Salamat gid sa inyong nga pag-upod karon nga hapon. Kita sa Action Night Patrol last 9:30 tub-tub alas 10. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!